13 katuig, pareho sang ika-3 nga nakapalagyo kang nagpanugid kay Abram, Hebreo parte sa natabo. Si Abram sadto dito naga-star malapit sa amo ang iyang hinagnos. Please, sa story. Ngayong hapon sa tanan, pag magkatulang, dire. New trials, new temptation ko kay Lord sa bilog nga simana. Akong announcement, may schedule ta na bukod dito sa Haro. Lord, patawad sa sala, sa pulong, sa buhat ka sa Panginoon. Kay sa kaakig kag nagapuno sa wala sing Ato kami sa kanan, yung kalautan sa Yesu Kristo, di patawad kita. Matuman ang imo kag Diyos nga pagadalon sang iya alagad. Pastor Chaps Gamboa. Malang hapon sa kanan. Ginoo, mas maraming mo sa kaya mas maraming na ibabalik namin sa ano sa Lord, sa Jesus. Amen. Ang gamiton mo, ang imong alawas, sa pagsimba kag sa pagdayaw sa Ginoo. Kita bala sa pagpangabuhi nato sa adlaw-adlaw, nagakadto kita sa simbahan, nagasimba, pero ano bala ang ginbag-o naton sa aton kaugalingon? Tandaan nyo, the same, kung nagapaminsan ka sa masadya, maging malipayon man ang imong tagipusoon. Kabay ang Diyos magpakamaayo sa inyo, magmalulo, magbulig sa inyo sa adlaw-adlaw,
Mag-ayos ang inyo ginabatsyag, maglipay sa inyo sa tsimpo sa inyo kasubo, magpabugana sa inyo palamitan-an, yung maghatag sa inyo sa kalidong, kaupol ng kabuhi ng wala sing katapusan, sa ngalan sa Amay, sa Anak, at sa Espiritu Santo, sa Diyos ang tanan magasiling. Amen. Amen. May mga apol, tapos na ating panagbawa. Magaya. Kada isa. Panglad. 1, 2, 3, 4. Nag-rest pa din. O, tatlo dawa. Ha? Tuwa na to, ha? Ano tuwa na to? Right down.